Mayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updi nyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website sa www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Motor Vehicle Inspection Center sa Bacolod gindagsa. Mga motorista nagreklamo nga wala mapahibalo sa bag-ong nga sistema. Kawatan nabugtawan sa tagbalay nakastiguhan kag dabunan patay. Tag-iya sa salakyan nga na-recover sa pulis, isa sa mga gipasakaan sang kaso angot sa hold-up kag carnapping sa Barangay Alis sa Bacolod. Apat ka mga opisyal sang NPA nagsungka sa Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, 15 anyos ka solterito, adlaw-adlaw nga ginaaba ang iya nga amay. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, hulaton nanday Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer ang filing sang Certificates of Candidacy sa Oktubre antes pa man sila magdesisyon kung sino ang ilang mangin presidential bet sa 2022 nga piniliay. Suno kay Governor Lacson, kasunod sang pagpalayag sang tatlo ka mga alkalde sa probinsya sang ilang suporta kay Davao City Mayor Sara Duterte kung ini ang magapapili gidman bilang presidente sa masunod nga eleksyon. Damlag pa, nagpahayag na sing ilang nga suporta kanday Mayor Mark Goles, Rumayla Nicor Mangilimutan, kag Nadia Arceo kay Mayor Sara sa tunga sang panawagan nga siya ang magpapili bilang presidente. Suno sa gobernador, hindi pa man mapatod kung makatigayon ang lokal nga grupo sang probinsya, tibong sang isa ka kandidato para sa pagka-presidente. Mabudlay suno sa iya, makaangkon sang konsensus. Katapos ang Nationalist People's Coalition ng gobernador, kaglaban nga suportahan niya ang mangin kandidato nga papilian sang partido. Pero hulaton niya anay ang filing sa mga COC. It's really up to the mayors if they want to commit already. On the part of it, ni Vice Gov, we will just wait, no, and especially upon sa filing of certificate of candidacy para mabalangin natin kung sino mga kandidato. So, ang matabo Gov, individual ang pag-decide sa mga mayors, not as a whole nga Unega or Love Negros nga may alliance ka mo. Well, that's the most ideal, no? But it's also difficult to get that consensus. Sa number 9, yara sa karon sa 6.59% ang positivity rate sa Negros Occidental. Inibase sa datos ng Teresita Lopez Salantoni Provincial Hospital Molecular Lab sa August 1 to 9 nga period. Sa 2,186 ka mga sample, 144 ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay Attorney Rayfrando Diaz, tuman ang pagdubo sa karon sa positivity rate kung ipaanggid sa nagligad nga bulan ilabi na sang Abril kung sa diin may pagtimbuk sang kaso sang COVID-19. Sa datos sang among molecular lab, 16.03% ang positivity rate sa bulan sang Abril kag ini ang nagapanubo humalin pa man sadto. Sunod sa kay Diaz, sa tunga sang sitwasyon sang iban nga mga lugar sa Western Visayas dala sa pagpanghangkat sang Delta variant, nagapabilin ang probinsya ang iyang sitwasyon nga suno sa DOH maayo. Bangod na plastar sang probinsya ang mga logistical tool nalakip na diri ang early detection, early isolation, kag treatment, amuman ang plastado nga vaccination program kag mga border control. Tanan effort ni sang concerted effort ni sang bilog nga probinsya, mga mayors, no, ang ilang mga health officers nga alert na gid magbantay sa aton nga mga borders, alert na gid magpa-master list kag mag-update sa aton nga vaccination list. So makita nyo nga out of pila 2 million plus nga tawo diri sa probinsya nga aton nga ang aton nga positivity rate tama gid ya ka negligible na gid katama. Sa number 8, Gobernador sang Negros Oriental na talana nga magapagwa sang bag-o nga executive order may angot sa pagpahugot sang protocol sang probinsya batok sa Delta variant.
Suno kay Dr. Leland Estacion, Ground Commander sa Provincial IATF, silang nagsapol na kahapon upod sa mga local chief executives kag isa sa ilang nga istoryahan among pagpahugot kag pag-refine sa protocol para sa mga nagasulod sa probinsya. Pero ginpahayag man ni Estacion nga hindi sila mag-ban sang travelers kundi ilalang hugton ang pagbantay sa mga borders agud hindi makasulod ang mas delikado nga Delta variant ng COVID-19 sa Negros Oriental. Ilabi na karon nga nagpanaog na lang sa 399 ang active cases sa probinsya matapos makarecord sang 62 ka new recoveries kag 25 ka new cases. Naglapaw na sa 10,000 sa karon ang COVID-19 recoveries sa Negros Oriental. Samtang 111 man ang na-record nga recoveries kahapon sa Negros Occidental. Nagpanaog na sa 1,042 ang active cases sa probinsya nga may 47 man ka bago nga kaso kahapon. Ang Bacolod naman nga may 21 new cases kag 40 new recoveries ang may 847 active cases. Sa number 7, mga migrant sugarcane workers o kung nagatrabaho sa sulod sang campus ang tubo nga magasulod sa Negros Occidental ang kinahanglan sang SPAS kag negative RT-PCR test result. Inisandig sa executive order nga ginpagwa sini lamang ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson may kaangtanan sa pagpatuman sa COVID-19 protocols sang probinsya. Ginakinahanglan nga ang mga sugar planters maghatag sang ginapangayo nga impormasyon angot sa mga trabahante nga ila iga-hire kag ini ang iga-endorse ang Planters Association sa probinsya para sa nagakaig nga coordination. Sarang man nga sa probinsya magpaidalom sa RT-PCR test ang kada mag-abot ka trabahante. Pero sa kada trabahante nga sa Negros Occidental iga-swab, maga-donate sa 1,500 ang sugar planter bilang bulig sa pagbakal sa RT-PCR test kits. Ang sugar planter man ang maghahatag sa transportation sa mga ginswab nga trabahante padulong sa ilang quarters sa ilang farms kag magapabilin sa isolation tubtub nga magwa ang ilang mga test result. Ang mga positibo naman ang dalon sa provincial quarantine facilities. Sa number 6, sa 1.4 million nga target bakunahan sang Negros Occidental, may masobra sa 10% ang fully vaccinated. Sa datos sang probinsya as of August 9, 154,539 ang fully vaccinated. Suno kay Attorney Refrando Diaz, ang provincial administrator, sa A1 category, 121% sa target ang nabakunahan. Sa A2 naman, 55% ang nabakunahan, kag sang nagligad nga simana nga datos 134% ang nabakunahan sa A3. Agguto makaidog sa A4 gamit ang donated vaccines. Suno kay Diaz, importante nga matutukan ang mga senior citizens o kunyara sa A2. Ang kabudlayan sa paghiyo kag pagwa sa ilang mga balay kasubong man pagduwa-duwa sa bakuna ang nagapanguna nga mga rason kun nga manubo gihapon ang vaccination rate sa mga senior citizen. Samtang halos naubos na ang AstraZeneca, Janssen kag Sinovac vaccines nga damlag pa nag-abot sa probinsya. Kay ina, may 10,000 ka Sinovac kag 10,700 ka dose ang Moderna vaccines ang nag-abot kag ini ang igaliyon nga i-roll out. Gina-finalize pa ang sabayan sa Moderna kun bala ang pagpabakuna patigayunon sa Negros residences kag sa provincial hospital sa Silay bangod sang cold storage requirements sini. Based on our meeting, we want our LGUs to step up ang aton vaccination sa mga A2 because that is where we are really lagging behind. Kadakusang gap. Yes. So we cannot really go to A4 kung donated vaccines ba lang ang magaling sa COVAX facility kung hindi tani maubos ang A1, A2 kag A3. So A2 na lang ang aton nga tutukan. Sa number 5, sa bahay naman sa Bacolod, may kapin sa kung masobra sa 20,000 ka mga dose sa bakuna nag-abot kay inasag aga. Masobra sa 10,000 diri Moderna vaccines kay gatalanan naman para sa mga indigent population. Nag-abot ang 10,700 doses sa Moderna COVID-19 vaccines kag gintalana para sa Bacolod. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, igapain ang Moderna vaccines sa mga A5 category o kung indigent population.
Dugang nga nag-abot ang masobra sa 10,000 ka doses sang Sinovac vaccines. Ginbuksan man ang sang EOC ang dugang nga mass vaccination center sa Quezon City Mall sa Barangay Singkang Airport agud mas mapadasig pagid ang pagbakuna. Sa madasunod nga semana, ginapaabot man sang syudad ang pag-abot sa dugang nga COVID-19 vaccines nga ginbakal sa AstraZeneca. Sa number 4, apat kamay mga ranggo nga katapos ang New People's Army ang nag-surrender sa otoridad. Nagbalik sa sabak sang gobyerno ang apat ka mga high-ranking members ng CPP-NPA sa Negros Oriental sang Sabado matapos sila magsungka sa tropa sang 11th Infantry Battalion sang Philippine Army sa Siato, Negros Oriental. Sandig sa report sang Army, ang mga nagsungka amo sanday alias Rodel kag alias Bong nga lunsay squad leaders sang Squad 3 kag Southeast Front kag sanday alias Django kag Jay nga pareho naman nga membro sang Regional Striking Force sang New People's Army. Silang nag-surrender suno sa Army para man mangin maayo kag matawhay ang ilang nga pangabuhi. Silang may mga armas kag bala man nga gin-surrender sa Army. Ang tropa ang magabulig man sa mga nag-surrender agud makabaton sang bulig gikan sa gobyerno paagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Sa number 3, ang tag-iya sang salakyan nga na-recover sa kapulisan ang isa sa mga tatlo sa mga gipasakaan sang kaso. Ini may angot sa natabo nga robbery hold-up sa isa ka kalan-an sa Bacolod City sa nagligad nga semana. Nakilalaan na sa Police Station 7 ang isa sa tatlo ka mga suspect sa natabo nga robbery hold-up kag carnapping sa isa ka kalan-an sa Barangay Alhisa nagligad nga semana. Sunod kay Captain Elmer Bonilla, ila nakilala ang suspect matapos ma-recover man sa kapulisan ang Chevrolet nga auto nga ilaging gamit sa natabo ang pagpangsulod sa kalan-an sa nagligad nga Martes sang kaagahon. Ang tag-iya sang amo nga salakyan ang na-identify man sa witness nga amo ang isa sa mga nagpang-hold up. Ugaling tubtub karon, wala pa makilalaan sang kapulisan ang iadwa sini ka mga kaupod. Kaso nga carnapping kag robbery ang ipasaka na sang PNP batok sa tatlo ka mga suspect. Damlag pa, ginpahayag ni Bonilla nga newly identified ang ini nga mga grupo nga nagsulod sa kalan-an kag baguhan pa lang ang ini sa pagpangawat. Sa number 2, lalaki nga ginaligar nagtuyo mangawat, nabugtawan kag nabuno sang tagbalay. Patay! Yari ang report. Ginpulihan kastigo kag ginlabo ang 35 anyos nga si Ernesto Vallejo matapos mabugtawan sa mga tagbalay sa Taal Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod nga nagapangabukay sa sulod sang ila balay mga pasado las 4 kaina sang kaagahon. Suno kay Police Major Jun Ray Batadlan, hepe sang Police Station 4, ang suspect agin kastigo sang duha ka mga kabataan kag sang ila amay nga si Quintin Limbaga. Pero nakakuha ini sang kutsilyo kag nabuno ang amay siya sini nga kamot. Nakakuha man sang katanang amay kay ginbuno man sa suspect nga nangin kabangdanan sa iya kamatayon. Wala pa gid naayawan ng ang suspect, nakakita sa sang sundang kitchen knife. Amo to hanaon niya naman bunon ang amay. Amo to na nabunan niya gid. Do kaduwa ya nabunan sa kilid. Nasagang sang isa ka kamot. Ano lang to, swerte to kay habol ang kutsilyo. Wala. Sa pagpangusisa pa sang kapulisan, ginasuspetsuhan man sa pamilya Limbaga nga ang suspect man ang nangawat sa ila tiyangge sang nagliligad nga simana. Nagdesisyon naman ang pamilya sang suspect nga hindi magpasakas ang kaso angot sa natabo. Wala naman nagpabiling istorya ang pamilya nga ma-file man sila complaint against sa duwa ka biktima. So hindi naman to sila magpa-autopsy gani. Suno lang niya sa sa panalay-sayon sa mga pumuluyo daang muna daang pangawat sa ila area. Wala man wala ta sang formal complaint nga iya kaso is last 2019 pa. Okay. Paglapas sa PD 1602 or anti-illegal gambling. Sa karon nagapabilin niya ginabulong sa ospital ang amay nga Limbaga kag ang iya 19 anyos nga anak nga nasamaran sa ulo sang ginlampusan sang biktima sang tubo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Ikaduha nga adlaw sa pagpatigayon sa inspeksyon kag emisyon sa mga motorsiklo kag light motor vehicle sa MVIC gindagsa. Mga motorista nagareklamo nga wala man na sila nga daan nga gipahibalo sa bag-o nga sistema. Yaring report. Si Wilfredo Andico, gikan pa sa Murcia. Lasing pa lang sang kaagahon, nagpila na siya sa guwasang isa ka emission testing center sa Circumferential Road sa Bacolod. Ulihin na lang siya napahibalo nga ang mga dikarga na lang ang pwede makapa-emission sa mga emission centers. Wala man sila kuno abi na pahibalo nga nagsugod na ini sa Lunes. Tatlo man lang kami to, galing kami naglabay ba lang why na sila ka-cater to, mga traffic na lang. Oo. Eh, muna yung katyon lang kami di. Natapos ka na? Anong pa na lang ng tawag na di malinya na. Amo man ang natabo sa iya nga abyan. Nagpadulong man ini sa emission center kag nagkit-anay na lang sila sa motor vehicle testing center. Di ka una nagpila sa emission? Ako alihis. Sa alis ka man agad to? Wala ka kabalo nga diri nagali dapat today? Diri lang lapag lang SM. Sino nagpabalo sa imo? Boy ko lala. Lapag lang wala alihis sa piyag sa. Gipabalo ka lang nilang madiretso dire. Duha lamang sila sa ginatus nga nagpila sa MVIC sa Bredco Port. Sa bagong nga memorandum nga gipagwa sang Land Transportation Office ang mga motorsiklo, tricycle, sedan, AUV, SUV kag mga pick-up ang dapat sa MVIC na mapa-inspect sang salakyan kag mapa-emisyon. Ang mga dekarga na lang ang sa emission centers. Sunod sa Operations Manager sang MVIC Bacolod nga si John Christian Pestanio, humalin kahapon nagadagsa ang nagapa-inspect kag nagapa-emission sa ila kay kahapon nagpagwa sang mando ang LTO. 250 lang ang masarangan nila sa kada adlaw, gani may mga numero sila nga gina-issue kag ang hindi malabutan, priority naman pagkasunod nga adlaw. Say 45 because sila kabilog. Ang 1 to 45 yung lock na namin. That's for them. So the first dice tomorrow are number 46. Panugyan niya sa publiko para malikawan ang pagdinaguso o kung ang malawig na paghulat kag para hindi na kinahanglan pa maglabay sa fixer. I-check ang ilang Facebook page kayari diri ang link kung paano makaparehistro ng daan online. Kung online scheduling, ikaw mapili sang adlaw kag oras nga pagkadto sa MVIC. They click the booking link, they encode the data sa mga sasakyan. Everything sa ORCR, encode nila na, and they choose the schedule that they want. Kasi gusto nila sa Sabado, alas 4. Pwede. Book nila, let's say, nag-open na nila, makati ang Sabado lang una. Brush. Nagapangayo man siya sang malaba nga pasensya sa publiko kay panugod pa lang ini sa paghimo mandatory sang inspeksyon kag emission sa MVIC. Sa good vibes, ano bala ang sarang mo nga mahimo para sa imo amay? Isa ka 15 anyos nga solterito ang ginaaba ang iya amay adlaw-adlaw halin sa Murcia, Bacolod. May report si Romeo Sobaldo. Las 7 pa lang sang aga, nagahalina sa Barangay Buena Vista sa Banwa sa Murcia ang mag-amay nga Val kag Rex Valientes. Si Rex, ginbunag nga may polio, gani hindi makalakat. Gani ginaaba lang siya sang iya ay kaduha nga anak nga si Val. Rekta na sila sa may Dalan, Burgos. Adlaw-adlaw, diri sila nagaplastar. Ginaabas ang 15 anyos nga si Val, ang iya amay nga 45 anyos nga si Rex, samtang nagapangayo-kayo sang limos sa mga salakyan nga naganilabay. Ulan kag init ang ila pangontra, pati na ang peligro sa dalanon kag virus pagid nga dala sa pandemic. Suno kay Val, kun adlaw, ini ang iya opisyo kag kun gabi naman, amo ang pagsabat niya sa iya mga module. Ikaw kaskwila ka pa? Paano ka kaskwila? Subong? Nang ano mo dyan? Di, subong ka mo ni, panadlaw. Tapos kung tapos mo mo ni, Kung gabi sir, module naman. Pulaw naman sir. Wala ka sa sakit likod mo? Sakit mo eh. Te, Kaya daw. para kay tatay? Oo eh. Soltero pa lang si Rex, amo niya ang iya nga source of income. Nakahibaluman siya nga hindi pwede ang iya ginahimo kasi idalom sang anti-mendicancy law, illegal ang paghatag sang limos. Ini para hindi magsalig ang mga nagapangalimos kag hindi magpadayon nga magtiner sa dalanon. Pero para kay Rex, kung hindi siya mga limos, wala man siya sa may makuwaan sang inugpakaon sa iya nga pamilya. Ang akon sir, do halos pa lang sir, may mo ako daw, nakapoy mo ko. Do hindi na ko tanin sa nga trabaho, kaya makapoy mo sa bata. Lang amo na ako ng serbisyo. Oo. Pero gawin mo kumahin mo kung hindi ko maayo. Halin las 8 sang aga, hasta na maghapon nga karga-karga ni Val sa iya nga likod ang iya amay. Masakit,
makapoy, pero okay lang kuno. Nahangpan niya nga diri sila nagasalig. Nang adlaw sige na ba? Di pila ka oras nga mga mo na di? Alin sa agas ka magapon. Te kapoy? Kapoy man eh. Di Kaya na eh. Mga nenebra ni Papa mo. ano ka nakalawi kagababa kay papa mo di? Gaida pa na sa Sir 12 anyo sir. Matama ka rin sa lapot. Sabong 15. Tatlo ka tuig mo na din kinabrobra. So na ikaw lang isa ka kadto di? Sa unay sir, pangalimos. Sobra ko, harang ka sa downtown. Siling ni Rex, mauntat lang siya sa pagpakalimos kung may gamay siyang negosyo sa ilaga lugar nga makatustos sa mga kinahanglanon nila sa pang-adlaw-adlaw kag kun makatapos sa pag-eskwela ang iya subang nga 18 anyos na sa karon. Ano lang itang chance nga makontat ka mo ni sa dalan? Ako sir, kung nansansalan sir, nga makauntat ako sa dalan, kung may negosyo, kung sir nga daw, inang sibitan, kung sa tao, sir nga, daw may kuhaan lang po yan. Bisan tiyanggi-tiyanggi no? Oo, sir. Kag kung makatapos na ni eskwela kabataan. Oo, makatapos na sir nga, kung mataslamatan, makaubra lang sila sir, nga makapahuway man po. Kung ginasaway sila sa dalanon, wala man sila sa may mahimo kundi magpahigad kag magpauli. Pero wala man sila nagaka-zero kung sa kada adlaw kay mayara gid sa mga motorista nga naghatag sang limos sa ila. Lik wala ta gina-promote nga okay ang magpakalimos sa dalan, ang aton lang ginapakita ang reality nga nagakatabo, especially subong nga may pandemic nga amo sini nagaduso sa mga tao nga mag-ubra sini like sa iya nga kaso ginaaban niyang iya mahiling sa musyo sa Bacolod para may kanon sila sa pangadu-adlaw. For how long na? Ano na kalawig ni nga ginahimo sa bata? Ang amay before single pa lang siya ginubrahin na nga daan for 25 years na siya gakatabo, but ang bata nito 3 ka tuig ginaaba si tatay balik-balik adlaw sa Bacolod. Pagsakripisyo sang anak man no, do ginatumbasan niya ang sakripisyo man sa iya amay. Kasakripisyo siya para sa isa sa iya nga amay, at the same time para sa bilog ng pamilya kay amo na nang ginasaligan nila sa pangadu-adlaw. Kaagapon ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Magapadaan kami sa pagpangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.